Salvacion Street, near Corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes, kag Domingo, nahamtang sa Ilope Street, sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan, halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Coke, sinigang, mapapakoke ka sa sarap. Ang sarap ng Coke at sinigang. Mapapakoke ka sa sarap. Mapapakoke ka sa sarap. Mapapakoke ka sa sarap. Nestor, ang sinaing. Luto na! Ang labahan. Nakasampay na! Ang uniform ko. Naplanta na! Ganito ako. Tigasing, tigalaba, tigasay, tigaplansya. Sa araw si Mrs. ang masusunod. Sa gabi, ako ang bossing. Dahil kasangga ko ang Extend Supplement for Men. Lourdes, tapos ka ng maligo? Yes, darling. Come to Mama. Extend Food Supplement for Men. May Maca at Lavawaska na nagpapataas ng energy at stamina para sa tigasing performance. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500 masaligat, epektibo. DTX 500 mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500 ikaw pala ang may diabetes. DTX 500 ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500 masaligat, epektibo. DTX 500 D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 6:09 sa aga. Oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics, DTX 500, kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Ka K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Huwebes, Setyembre 25, 2025. 25 degrees Celsius ang temperature sa sininga oras. Mga ka-K5, welcome na sa DTX 500 Morning Newscast. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide. Pinaagi sa aton official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan kami ang inyo mga tagbalita Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, kinadulong sa kaalawan sang DTX 500. DTX 500 nagatap na sa diabetes, hypertension kag cancer. Magtumar adlaw-adlaw sang DTX 500, the superior antioxidant. Story of the day. Story of the day. Mag-asawa nga Pasipiko kag si Sara Diskaya kay pila ka alay officials sang DPWH ginpaidalom na sa Witness Protection Program sang Department of Justice. Sa balita lokal, klase sa syudad sang Iloilo kag pila ka mga lugar sa probinsya suspended bangod sa pagsulod sang Bagyo Opong. Linibo ka mga tawo affected sang Super Typhoon Nando sa syudad sang Iloilo. Balita regional, malapit 2,000 ka mga pulis iga-deploy sa Mascara Festival sa Bacolod City sa bulan sang Oktubre. Sa K5 Network News, 3 ka mga balay sa Cagayan de Oro City na sunog. Sa balita national, mga malahalon nga salakyan ni Engineer Bryce Hernandez nga Lamborghini kag Ferrari ginsurrender na sa ICI. DOJ Secretary Jesus Crespin Remulla may clearance na gikan sa Ombudsman para sa iya application sa puwesto. Balita international, mga presidente sang Ukraine kag Amerika nagsapol. Balita negosyo, mga lokal nga mangunguma hindi kontento sa total import ban sang buga. Balita sa inampang EJ Obiena, itugyan na sa mga bataon nga humalampang nga pole vaulters ang Southeast Asian Games. Balita entertainment, Gerald Anderson ginpanginwala ang iya relasyon sa volleyball player nga si Fanny Gandler. Sa balitang extra special, Best Friends Forever. 7 ka mag-abyan sa China. Nagpuyo sa isa lang kabalay sa ilang pag-retire. Lasay 13 na sa aga. Sir Dan Calvo, Ma'am Celine, white class, ito karon ah. Kalma ka mo dyan, tumara ka mo sa D3 Bayo kag DTX 500. Magpangape sa DTX Coffee Mix. Sir Jean Ray Siman, Ma'am Maricel Casiple, Gerald Borgosta ng Gonon. Ready na ang DTX Coffee Mix. Totong Labiogo sa Gawad Kalinga Village, Talungonan, Pasay City, Iloilo. Ma'am Mirna Come, Sir Edgar Badbadon, Ma'am Ninfa Tahala, Jesse James Garvilles, Pastor Bobby Iriman, Mamimi. Pangape na, DTX Coffee Mix. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics DTX 500 kag D3 Bio.
Ginpaidalom na sa Witness Protection Program o kon WPP sang Department of Justice sa kon DOJ ang mag-asawa nga Pacifico kag si Sara Diskaya lakip na ang mga anay official sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH. In-confirm ini mismo ni Justice Secretary Jesus Crispin Katibayan Rimulya kasunod sang pabisita sa maini sa iya opisina. Sunod kay Rimulya nga magluwas sa mag-asawa nga Diskaya kalakip diri sa anay DPWH Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara, Bryce Erickson Hernandez kag JP Mendoza. Bangod diri gitpahayag ni Secretary Rimulya nga makabig bilang protected witnesses na ang mga tawo. Kasunod sini nagpadala naman sila sang sulat kay Senate President Vicente Castelo Soto III agud ipahibalo ang natuhoy diri kadungan sang ginhiwat nga investigation. Apang ginatagad pagtamod sang Tiglikom nga ang ini nga mga tikang ang wala nagakahulugan nga state witness na sila kundi para lamang mas makakuha pa sang dugang information sa pag-investigate sa ginapahayag korupsyon sa mga proyekto sang gobyerno. Si Justice Secretary Jesus Crispin Katibayan Rimulya. Showing their good faith. Pinapakita nila na gusto nila talaga magsabi ng totoo. At ito'y kanilang sinasabayan ng mga dokumento at mga notes. Pero we consider them already protected witnesses. Yun nga, yung tatlong tiga DPWH so far na nagsasalita sa amin are considered protected witnesses, and we had just wrote a letter to the Senate President about that status. Bibigyan na natin yan ng mga security. Papaalam na natin sa PNP yung kanilang kinilalagyan para merong roronda sa kung saan man sila naroroon. Talaga para ramdam natin sa kanila na hindi natin sila pinababayaan. Balitang lokal. Sa detalye sa mga balita lokal, attention sa mga pupil, mga estudyante, teachers, kag sa mga ginikanan. Suspended ang face-to-face classes sa syudad sang Iloilo kag pila ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo subong adlaw, September 25, 2025. Bangod sang severe tropical storm Opong. Sa syudad sang Iloilo, all levels wala sang klase subong adlaw. Syudad sang Iloilo, all levels wala sang klase. Amuman sa Ahoy, all levels, Anilaw, Balasan, Banate, Barotac Nuevo, Barotac Viejo, Batad, Carles, Dumangas, Estancia, Leganes, halin sa preschool tubtub sa senior high school, New Lucena, all levels, Pototan, San Dionisio, Sara, all levels, Ligbawan, kag Zaraga, Iloilo. Ini may kang tanan sa ginabantayan nga pagsulod sang Bagyo Opong sa diin as of this broadcast time, ginpaidalom na sa signal number 1 ang Northern Iloilo. Kung sa lingon mga kabanhuanan halin sa Carles, Estancia, Sara, Batad, San Dionisio, kag iban pa sa signal number 1. Ginabantayan sa pag-asang pagsulod sang Bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Nakita ang sentro sang Bagyo sa kalayuan nga 44 kilometers east sang Giwan, Eastern Samar. Dala sini ang hangin nga may kabaskugon nga 110 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos subtob 135 kilometers per hora. Ini nagahulag pa nakatungdan aminhan nakatungdan sa kada sigon nga 20 kilometers per hour. Inalauman nga magalandfall ini sa Bicol region. Samtang southwest monsoon kun hangin na bagat ang nag-aapekto sa nakatungdan nga bahin sang pungsod. Bangod sini nga sistema mangin magalumon ang panahon sa pangkabilugan nga Western Visayas kag may posibilidad man sang lapta-lapta nga pag-ulan, pagkilat kag pagpanaguob dala sang habagat. Makasarangan nga hangin ang babatsagan na gitna sa kadagatan. Ang temperatura sa Iloilo yara sa 25 degrees Celsius ang Manobo kag ginapaabot yara sa 31 degrees Celsius ang mainit nga temperatura. Las 6 sa 18 sa aga sa iban pa nga balita lokal. 30 ka mga tao ang affected sang sunog sa Barangay Our Lady of Lourdes, Haro, alas 2:45 kahapon, September 24, 2025. Sunod kay punong Barangay Leo Lindero, may yara sang 6 ka mga panimalay nga ginabugusan sang 5 ka pamilya ang affected sang sunog nga nag-umpisa sa likod sang Balkonahe Catering Services nga ginapanagiyahan sang pamilya Villanueva.
Apang bangod na dugayan ang pag-abot sang mga bumbero, badasig nga naglapta ang kalayo. Sa din hindi na ini masarangan nga palungon sa mga tawo sa palibot. Angot sa ni sandig sa initial information, ang balay nanday Corazon Halbone, Danilo Halbone, Heidi Halbone, Michael Arevalo, Belisario Gabriela, kag Floravel Villanueva ang ginlamon sang kalayo. Si punong barangay Leo Lindero. Ang bago na ikitiring ang ilang ngalan, pero ang tagiya, kanday dati kay Hain. Hi, Sobong. Ang partner niya. Oo, bali anong mga structures na nasa likod ka? Sa likod niya sinimi mga pamalay. So, bali may nasunog to nga balay nga. Tado 4 kung 3 basta. Sunog sa Haro, nagkaon sang milyon ka pesos nga kahalitan sa propiedad. K5, Kim Caluyo sa report. Sa tungasang malinong kag masako nga hapon sa wala ginalauman nga tion, nagluntad ang isa ka dako nga sunog diri sa may distrito sang Haro. Konsirin naupos diri ang bunkhouse sang isa ka dako nga catering services mga ka K5 kag naumid pa ang pila ka mga panimalay. Naglapot sa 1,845,000 pesos ang ginbilin nga kalitan sang nagluntad nga sunog sa Barangay Our Lady of Lourdes, Haro, Iloilo City, las 2:43 ng hapon, Setyembre 24. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Fire Officer 2 John Paquito Verano, ang arson investigator sang Bureau of Fire Protection kan BFP Iloilo City, ginpayag siniya nga 7 ka mga structures ang nasunog nga ginalakipan sang bunkhouses sang catering services kag iba naman pamalay. Samtang yara naman sa 4 ang totally damage kag 3 ang partially damage. Naglabot sa third alarm ang sunog sa riin. Gindeklarar nga fire out alas 3:45 sang hapon. Pahayag pa ni Verano, madasig nga naglapta ang kalayo bangod kadamaan sa mga ini ang human sa light materials. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon kung ano ang ginhalinan sang sunog. Yari naman ang kabahin sang pahayag ni FO2 Verano. Under investigation pa ma'am, hindi pa natin natumutsubong ang atong cause of fire considering ay dito nakakandak sa on-scene investigation or processing investigation. Kaya naman kami nakakolek sa mga ebidensya. Kaya considering gina-ensure naman ka na yung fire scene na safe before magsulod. Kaya naginaso pa to. So, natin na yung safety. Kaya may mga reports naman kanina nag-submit. So, include lang ito naman na nangyari. Maswerte naman nga wala sang napilasan o kon casualty nga nabalhag sa nagluntad nga sunog. Balita nagikan diri sa syudad sang Iloilo. Ini si ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ginadulong sa inyo sa aga oras kinadulong sang D3 Bio kag DTX 500. Obligado ang national agencies, offices ka government corporation nga magpatigayon sang coordination meeting sa Iloilo City Government antes magpatuman sa anuman nga proyekto sa syudad. Ini matapos ginaprobahan ang ordinansa nga ginpasar ni Konsehal Rex Marcus Sarabia nga nagamando sa tanan nga national government agencies nga mag-coordinate sa city government. Tinutuyo sini nga mapahibalo ang city government sa mga plano sang national agencies agud hindi mag-overlap, magsanto sa plano sang city government kag malikawan ang pag-usik sang pondo sang gobyerno. Target sining ordinansa nga ang mga infrastructure projects apang inatag sang konsehal nga hindi limited sa infrastructure ang among ordinansa. Nagtukod man si Iloilo City Mayor Raisa Maria Lourdes Treña Shu sa Infrastructure Committee sa diin tinutuyo sini ang proper coordination sang pagpatuman sa mga proyekto kag nagamando man nga dapat may certificate of coordination antes ang pagpatuman sang tanan nga mga proyekto sa syudad sang Iloilo. Sa dugang pa nga balita lokal, kulang-kulang o kung hindi kompleto ang ginpadala nga project details ng Department of Public Works and Highways kung DPWH angot sa mga flood control projects sa Quinto Distrito. Ini ang ginpahayag ni 5th District Board Member Rolex Tupa Suplico kasunod sang iya ginpadala nga request sa mga ahensya paagi sa ginpasar nga resolusyon sang 15 sang ang panalawigan ng Iloilo. Sunod kay Suplico, nagkakuha ini sang listahan sang 41 tanan ka mga flood control projects apang kulang ini sang program of works
kag walang iban pa nga mga dokumento. Dugang pa niya bangod sini personal niya nga ginkantuan sa opisina si Engineer Joel Limpenko, ang Regional Director sa DPWH6. Agod nga pamangkuton kung nga akulang ang dokumento nga iyagin pangayo sa diin ginatagman sang natungdan nga ginaulat pa sini ang response sang 3rd Engineering District. Agod nga makompleto ang dokumento para sa mga flood control projects sa amo nga distrito. Las 6:24 sa aga, oras kinadulong sang DTX 500 kag D3 Bayo. Most guilty kag liable si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa isyu sang korupsyon sa pungsod Pilipinas. Suno kay Iloilo City Councilor Romel Doron, wala sang sinserong opisyal nga mag-solve sang korupsyon sa pungsod kasunod man sang nagapadayon nga investigation sa anomalya sa flood control projects sa diin ginakaulamiran sa mga kongresista kag senador. Ginpahayag man sang opisyal nga si Presidente Marcos Jr. ang wala man nakabayad sang iya buwis nga nagabalor sa masobra 200 milyones pesos. Samtang gitawag naman ni Doron nga muro-muro, sarsuela kag choreograph ang ginapatigayon nga investigation sa mga anomalya sa flood control projects. Si Iloilo City Councilor Romel Doron. Anong mananaw nyo? Sila katabo sa aton? Sino ang sincero dira sa babaw man? May nakita mo? Who is sincere enough na mga barko sa aton? Amuning barkong Pilipino nga ginatawag ni Presidente Marcos. Why pa sila dati kabayad sa 203 billion na liability nila na ginasukot siya sa biyayar? So sino ang pati, subong? Sino ang the most guilty? It is the President. He is the most incompetent and the most liable in this particular situation. Sa dugang pa nga balita lokal, pasado na sa second kag final reading extension sang 40% discount sa real property sa Konseho Tubtub sa tuig 2028. Suno kay Councilor Jose Maria Nene de la Llana, ang Vice Chairperson sang Committee on Ways and Means nga Tubtub 40% lamang ang sara nga mahatag nga discount sang city government bangod nga kun maglapaw pa sa 40% ang discount sa real property tax. Maapektuhan na ang mga social services sang syudad. Naibaluan nga naghahatag sang discount ang syudad humalin sang tuig 2026 o kuna humalin sa tuig 2026 to 2028 sa 100% nga real property tax sa syudad. Samtang tubtob na lang sa tuig 2028 ang extension sang discount bangod nga sa kapareho man nga tuig ma-implement na ang national law sa diin mandato sang standard kag uniform nga real property tax sa bugos nga pungsod. Maramduman nga nagsulat si Iloilo City Mayor Raisa Treñas Chu sa konseho nga nagahingyo sang extension bangod sa nag-ayuman ang mga business sector. Las 6:27 sa aga, linibo ka mga tawo affected sang Super Typhoon Nando sa syudad sang Iloilo. Jen Kaoyonan sa report. Naglabot sa kapin 2,000 ka mga individual ang naapektuhan sang habagat naging pabasog sang Super Typhoon Nando sa tinalikdan sa Iloilo City. Santo sa pinaka-latest nga report sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO. Nagdangat sa 2,049 ka mga individual ang apektado o kunyara sa 575 ka mga pamilya. Base sa datos ng CDRRMO, gikan sa Barangay Kalahunan ang may pinakadamong apektado sa diin nagdangat sa 1,363 ka mga individuala. Ginsundan sa Barangay Santo Domingo Arevalo nga mayara sang 297, Mohon Arevalo 207, Hibaw Sur Mandoria 150, Balantang Haro 12, Ingore La Paz 11, kag Harandon ng Wilson City proper anom, kag nagapabilin nga isa ka pamilya ang yara sa evacuation center. May ginpahamtang naman nga food items sa Iloilo City Social Welfare and Development Office sa DSWD sa pito ka mga evacuator nga sara maka-provide sa isa kagatos kag 25 ka mga pamilya. Si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita. Paghiwat sang special session para nga husayon ang internal rules and procedures sang sangguniang panalawigan ng Iloilo nging kasugtan sang provincial board. Yari ang report.
Kasugtan sang mayorya nga miyembro sang Provincial Board ang request ni Iloilo Vice Governor Nathalie Andibuque nga magpatigayon sang special session agud nga husayon kag adoptaron ang internal rules and regulations sang 15th sangguniang panalawigan ng Iloilo. Suno kay Andibuque sa sesyon ginpasikto niya ang mga board members kung bala quorum ang SP Iloilo agud nga mahitso ang ipatawag sini nga special session. Dugang pa niya importante nga mahitso ang internal rules agud nga may balasihan ang tanan nga mga motions nga ginhimo sa tion sang sesyon kag mabantayan kung bala ginasunod sa mga board members ang mga pagsulundan kag siya bilang presiding officer. Then ipamove ko gid nga dapat ipa-include siya sa session now. Kaya by Tuesday next week is deadline na. Oo. Kambal sanda nga okay, quorum kami. I-double check agad sa representative. Mang tawga si board member mo, available siya sa Thursday, available siya. Okay, may quorum kita. K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. 6:30 na sa aga, Philippine Standard Time, oras sulong sang D3 Bayo sa mga late tuner sa liwat, suspended, wala sang klase, all levels diri sa syudad sang Iloilo subong adlaw, bangod sa ginapaabot pagsulod sang Bagyo Opong. Wala man sang klase sa Ahoy, all levels, New Lucena, Liganes, Carles, Balasan, San Dionisio, Dumangas, Batad, Istansya, Barotac Viejo, Sara, Zaraga, Anilaw, Barotac Nuevo, Banate, Pototan, Haniway, kag Pavia. Alin sa daycare pakadto sa high school. Sa iban pa nga balita lokal, ang balita ginadulong sang Mighty C. Suportaran sang Iloilo Provincial Government ang ginapromote nga cashless transaction gamit ang Quick Response Code o QR Code sa mga balaligyaan sa probinsya sang Iloilo. Ini kasunod sang pag-launch sang Palengke QRPH nga ginhiwat sa Iloilo Provincial Government or sa Iloilo Provincial Capital. Suno kay Bernadette Romulo Puyat, Deputy Governor sang Bangko Sentral ng Pilipinas, magabulig ang ila opisina sa mga negosyante sa paghimo sang Quick Response Code agud nga hindi nang maini mabudlayan pa. Dugang pa sang opisyal, nagapasalamat naman ini sa suporta nga ginhatag sang Iloilo Provincial Government kag ni DILG Provincial Director Carmelo Orbista. Sa dugang pa nga balita lokal sa La Paz, big time nga mga dorogista na dakpan. K5 Karen Badilla sa report. Arestado ang duha ka high-value individuals matapos na baklan sa malapit nga sa milyon ka pesos nga balor sang suspected shabu sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation sa Iloilo City Police Station 2 sa Barangay Nabitasan, La Paz, alas 2:30 sang kaagahon Setyembre 24. Ginkilala ang mga suspect nga sanday alias John Mark, 23 anyos, residente sa Barangay San Pedro Haro, kag alias Ronel, 25 anyos, residente sa Barangay Bulilaw, Mandurriao, Lunsay construction workers kag tumandok sang Lambunaw, Iloilo. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Jeffrey Delgado, hepe sa Police Station 2, ginpahayag sini nga naglabot sa duha ka semana ang ilang monitoring antes na aresto ang mga suspect. Suno pa kay Delgado nga diri lang man sa syudad sang Iloilo ang source ang subject person nga si alias John Mark sa din ginadistribute sini ang supply sa distrito sa Mandurriao, La Paz kag Haro. Nakuha sila paginakop ang pulo tanan ka sachet sang suspected shabu nga may kabugaton nga 60 grams kag may standard drug price nga 408,000 pesos. Nakuha pagid sa paginakop ni alias John Mark ang isa ka 40mm cartridge explosive. Kaso naman nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 kag Republic Act 9516 o kon Illegal Possession of Explosives ang i-file batok sa mga suspect. Samtang dugang pa ni Delgado nga si alias John Mark ang suspect sa pagpang-hold up sa JNT Express sa Barangay Benedicto Haro sa tuig 2023. Tapos ang background ni John Mark alias Toto Botbot. Ano man siya, ma'am, suspect man siya sa pagpang-hold up sa GNT. GNT last 2023. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by Do you feel tired all the time? Oras kinadulong sang Pre-Bio Coffee, ang healthy nga kape mananam. Sa Banati, Iloilo, tiyo, ginlabo ang iya mga hinablos. Yari ang report. Mga K5 sa Banwa sang Banati, minor de edad nga ginasunlog sang iya mga katiyuan, minor de edad nanugid sa iya nga tatay. Bawan tatay sini,
ginsulong ang iyang mga tiyo kag ginpanglabo. Yaring detalye sa ato nga balita. Ginpanglabo sang suspect ang iya mismo mga hinablos matapos nga ginsunog ang iyang anak sa may barangay Baninco Banate, Iloilo. Pasado alas 9 ng gabi, Setyembre 23. Ang suspect mo sa alias Tanoy, 48 anyos. Kag mga biktima mo sa alias Rom, 29 anyos. Alias Boy, 28 anyos. Kag alias John, 18 anyos. Kag sa residente sa nasambit na lugar. Sunod kay President Maria Cherry Di Marana, OIC sa Banati Forest Station. Nagainom-inom ang tatlo ka mga biktima kag ang hinablos din sa pagkaisa. Nga si alias Paul, 17 anyos. Nga amo ang ina ginasunlog. Sandig sa investigasyon, nagpauli si Paul kag nanugid sa yamay nga halin sa pagpanggarab, may dala nga binangon kag yara sa impluwensa sa makahulubog nga ilimnon. Pag-abot sang suspect, yan panglabo niya mga biktima sa din. Pila sa nawaran nga kamot ang naangko ni Rome, likod kag agtang kay Boy kag kamot naman kay Jam. Payag pa, naagaw sa mga biktima ang binangon kag nagparos kastigo sa suspect. Nakagwa naman sa ospital ang mga biktima kag maayo na sa karon ang kahimtangan. Samtang disidido mga biktima nga magpasaka sang kaso batok sa suspect. Kag mga ka-K5 yara na sa kustudiya sa kapulisan ng suspect kag nasiling pa sa pulis, tanan sila ang yara sa impluwensya sa makahulubog ilimnon. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso. Iloilo, lalaki nga nagbinastos, arestado. K5 Reggie De Mayo sa report. Nadakpan sang trucker team sang Batad Municipal Police Station ang isa ka lalaki nga ginkilala kay alias Ronnie nga may kaso nga acts of lasciviousness. Ang operasyon natigayon bangod sa bisa sang warrant of arrest nga ginpagwa sang 2nd Municipal Circuit Trial Court 6 Judicial Region Batad Istansya Iloilo sang Enero 19 tuig 2002. Suno sa record, malawig na nga panahon nga nagapanago ang suspitsado antes ini madakpan sa mga otoridad. Subong yara na sa kustudiya sang Batad Municipal Police Station ang arestado para sa nagagaigo nga disposisyon. Ini naman si K5 Reggie Plazuela Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5th Distrito. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang X500. Las 6:36 na sa aga, malapit 2,000 ka mga pulis iga-deploy sa Mascara Festival sa Bacolod City sa Oktubre. Carla Longa sa report. Ipahayag ni Police Colonel Judy T. Coronica, City Director sang syudad sang Bacolod, nga kapin 1,800 ka mga kapulisan ang ila iga-deploy para sa patigayunon nga Mascara Festival sa syudad sang Bacolod sa maabot nga Oktubre. Suno kay Coronica, 900 ka mga kapulisan ay iga-deploy gikan sa augmentation, 600 gikan sa iban nga mga Police Provincial Office sa PRO-NIR, kag 300 naman ang gikan sa PRO-6. Makaupod sa Bacolod City Police Office ang Negros Occidental Police Provincial Office, Negros Oriental Police Provincial Office, kag Siquijor Police Provincial Office. Dugang pa ni Coronica, bangod ini ang 11 nga tion nga igasliber ang maskara ngayara sa idalom sang PRO-NIR ang BCPO. Kag nakita sang Regional Office nga kulang ang movement gikan sa tagsa ka PPOs. Samtang ginalauman man nga sa dinagyang festival sa syudad sang Iloilo, magabulig man ang BCPO sa pagdeploy sang personnel sa lugar. Ini nga balitag na dulong sa yung sang DTX 500 Mighty C kag D3 Bayo. Ini si K5 Carla Defensor para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Pagpatindog sang AA standard nga ihawan sa Rojas na punan sang kontrobersiya. K5 Maria Rochelle Ebron sa report. Mabutang sa peligro mga ka-K5 ang 70 million grant sang Philippine Rural Development Project. Kung ini ang bawion na pananglitan, hindi mapahalin ang mga obstruction nga puloyan sa site sang AA standard as slaughterhouse sa Rojas City.
Sunog kay Mr. Melvin Galagate, head sang Rojas City Communication Group, ang pagbisita ni Mayor Ronnie Dadivas sa paikangtanan sa duha ka tuig na nga negosasyon sa bagay informal settlers nga nag-okupar sa duta sang city government nga pagahimuan sang AAA standard nga slaughterhouse. Ginapahayag kinahanglan na sila nga makahalin sa lote sang gobyerno sang syudad agud ba umpisahan na ang pag-obra. Magahatag sang tubtub subong nga adlaw ang alkalde para pamatian ang 13 ka pamilya agud mahibaluan kung ano pang ilag a demanda. Mahibaluan nakahatag na sang financial assistance ang city government kag relocation sa masobra 90 ka pamilya nga nagpasugot sa negosasyon sa ila magsaylo. Sirupa kay Galagate, magahatag ang syudad sang masarangan nga ginapangayo sang nabilin nga pamilya apang ini ang sukton sang 100,000 pesos agud ibayad sa balay nga ginpatindog sa mga duta. Pananglitan hindi sa gihapon magatubang sa alkalde ang 13 ka pamilya. Sa adlaw sang Biyernes magaumpisa na ang pag-obra kag iga-demolish ang mga obstruction o kung nakaharang nga balay agud makayo ang slaughterhouse. Balita Regional nagikan sa probinsya sang Capiz. Inisi ka K5 Maria Rochelle di Anon Ebron para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa probinsya sang Capiz. K5 News FM. Las 6:40 sa aga, 3 ka mga balay na sunog sa Cagayan de Oro City. Kay Buscaino sa report. Nasunog ang 3 bahay sa Zone 5 Upper Bugo, Cagayan de Oro City. 100,000 pesos ang naitalang damyos. 2 bahay ang natupok, 1 ang partially damaged. Ayon kay Inspector Aldrin Sabiliano, Puerto Fire Station Commander, nagsimula ang apoy sa bahay ni Jocelyn Calfoforo. Biglang nagliyab ang ikalawang palapag ng bahay ng pamilyang Calfoforo. Wala namang naiulat na sugatan sa nangyaring sunog. Ngunit damay sa sunog ang bahay nila Nunilo Ramoso at ang partially damaged na bahay ni Willie Ilagan. Samantala, di pa rin matukoy ang sanhi ng sunog. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Sa Negros Oriental, anay kafgu ginpatay sang NPA. K5 Rufa Di Veros sa report. Isang dating miyembro ng Citizen Armed Forces Geographical Unit o KAFGO ang napatay ng mga hinihinalaang miyembro ng New People's Army o NPA sa Sitio Banban, Barangay Bukalan, Canlaon City, Negros Oriental, dakong alas 8 ng gabi noong Martes, Setyembre 23. Kinilala ang biktima na si Jerome Calderon, 32 anyos at residente sa lugar. Sa impormasyong nakalap ng K5 News FM, nagluluto ng hapunan ang biktima kasama ang kanyang anak nang bigla itong pagbabarili ng hindi kilalang salarin gamit ang M16 rifle. Matapos ang pamamaril, mabilis na tumakas ang salarin patungo sa hindi malamang direksyon. Dinala ang biktima sa Canlaon City District Hospital, ngunit dineklarang dead on arrival ng attending physician. Kasama sa mga ebidensya na kuha sa pinangyarihan ng krimen ay ang 5 basyo ng M16 rifle cartridge. Balita gikan sa K5 News FM Dumaguete. Kini si K5 Rufa De Vero para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko ug Kalingawan sa Negros. K5 News FM. Ben Aujero Francia kag Alex Escalante. Las 6:42 na sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita nasyonal. Ang balita ginadulong sang Mighty C kag D3 Bio. Gin-surrender na sa Independent Commission for Infrastructure ni Anay DPWH Assistant Engineer Bryce Erickson Hernandez ang luxury cars nga Lamborghini kag Ferrari. Una na nga gin-surrender sa ICI sa nakaligad ka simana ni Hernandez ay Black GMC Yukon Denali nga ginabanta nagabalor sang 12 million pesos sa pag-umpisa sa investigation sang ICI sa anomalya nga flood control project sa pungsod. Sino kay ICI Advisor kag Baguio City Mayor Benjamin Banyes Magalong, wala gilayon madala sa ICI ang Ferrari bangod hindi ini mag-andar ang 30 million pesos nga Lamborghini Euros ni Hernandez ang yara sa ICI headquarters sa Taguig City. Nagpangako man si Hernandez nga magluwas sa malahalon nga masalakyan, ika-surrender man niya ay malahalon nga motosiklo. Kinpahayag naman ni Mayor Magalong nga ipaidalom ini sa custody
para sa proper disposition santo sa kasuguan. Samtang na turnover naman ni Hernandez kag JP Mendoza ang ila computer CPU nga nagaunod sang listahan sang manomalia nga flood control projects. Gin-appoint ni President Ferdinand Marcos Jr. si anay Supreme Court spokesperson Brian Keith Hosaka bilang Executive Director sang Independent Commission on Infrastructure kon ICI. Ginpirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang appointment ni Hosaka sang Setyembre 24 kung sa diin mayara ini sang ranggo bilang Undersecretary base sa Executive Order 94. Nasaan sa nasambit nga Executive Order nga ang trabahoon sang Executive Director among nagpagpanguna sa Secretariat Panel nga magadumala sa mga pulisa kag desisyon sang ICI. Tuig 2023 sang gin-appoint sang presidente si Hosaka bilang Commissioner sang Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporations o kon GOCC. Alas 6:44 sa aga, oras kinadulong sang D3 Bio kag DTX 500. Nakakuha na sang clearance gikan sa Office of the Ombudsman si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Katibayan Rimulya. Ini mismo ang gin-confirm sang Tiglikom. Ini may kang tanan sa i-application para mangin masunod nga ombudsman kag isa sa requirements sa Judicial and Bar Council o JBC. Sa piyak sini wala direkta nga ginpahayag ni Rimulya kung ginbasura na sang ombudsman ang motion for reconsideration nga ginfile ni Senador Amy Marcos nga amo ang nagpasaka sang reklamo batok sa iya. Ini may kailabtanan sa pag-aresto kay pagtugyan kay anay Presidente Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court o kon ICC bangod sa ginaatubang nga kaso nga crimes against humanity. Bangod sa clearance, kalakip na siya sa iga-recommend sang JBC kay Presidente Marcos Jr. nga magatalos sa nag-retire nga si anay Ombudsman Samuel Martires. Una na nga ginhatag sang Korte Suprema nga kinahanglan ang clearance para mapakita nga wala sang ginaatubang nga kaso ang aplikante nga luyag malakip sa shortlist sang Judicial and Bar Council. Sa katapusan nga balita national, nagwa sa redacted documents ng International Criminal Court kung ICC ang ngalan ng Senator Bato de la Rosa kag anay Justice Secretary Vitaliano Aguirre II para sa pre-confirmation brief sa kaso sang crimes against humanity bato kay anay Presidente Rodrigo Duterte. Apisar wala ginhinambit ang ilang first name, gintumod sa dokumento si de la Rosa bilang Philippine National Police Chief sa ilalom sa Duterte administration nga nagpatuman sang Project Double Barrel kontra illegal nga droga. Samtang si anay Justice Secretary Vitaliano Aguirre II ang ginumid man apang mabaskog niya nga ginpanginwalang pahayag nga nagapabor sa pagpatay sa mga drug lords bilang kabahin sang kampanya kontra illegal nga droga, krimen kag korupsyon. Las 6:46 na sa aga. Suspended ang klase subong adlaw diri sa syudad sang Iloilo. Sa mga late tuner, wala klase o level subong adlaw diri sa syudad. Kag sa mga lugar sa Ahoy, New Lucena, Liganes, Carles, Balasan, San Dionisio, Dumangas, Bata, Distancia, Barotac Viejo, Sara, Saraga, Anilaw, Barotac Nuevo, O levels, Banate, Pototan, Haniway, kag Pavia. Las 6:47 na sa aga. Sa imong pagpamahaw sa sining oras, Sir Angelo Celeste. Blessed morning, Sir Angelo Celeste. Sa Barangay Aldiguer, Sara, Iloilo. Kay Ma'am Josephine Siguban. Ma'am Mirasol Kiatson Kadigal, June Kadigal sa Sapian Capiz. Ma'am Remia Panes, Pastor Rodney Ciudad sa Pontoc Lemery, Iloilo. Pamilya Kabakas sa Tabok sa Balay ni Pastor Ciudad. Kay Ma'am Aicha Ahmad, Jesse James Carvilles, RV Chris Caceres, Sir Christopher Talento sa San Pedro Molo, Roberto Salada Sales, good morning sir. Sir George Diocampo, Sir George Diocampo sa Anaros Subdivision Mandoriao, kay Sir Robert Diaz, Sir Danny Agpalo, Ma'am Ninfa Tahala, Ma'am Marie Feria Metzelina, Sir Rex Duronila, Aldrin Berey, Arturo Lilia, kay Ma'am Angging Palma, Sherlyn Espartero, tumarnas ang D3 Bio. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Sa Amerika, mabungahon ang pag-itanay nanda US President Donald John Trump kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky.
Ang duwa nagsapol sa sidelines sa United Nations General Assembly sa New York, USA. Suno kay Zelensky, ang ila pagambalanay ang may katuyuan nga malampuwasan ang pagpamigos sang Russia. Nagapati si US President Trump nga masalangan sang Ukraine nga daugon ang Russia kag padayunon ang away. Sa katapusan nga balita, international sa Amerika, ginihingo ni US President Donald Trump sa mga katapusang pungsod sa North Atlantic Treaty Organization o NATO nga tiruhon ang mga eroplano sang Russia nga nagasulod sa ilang airspace. Sunod sa iya, nagadepende man ini sa sirkumstansya, ilabi na kung isa ini kapamahog sa ilang pungsod. Matandaan nga may pungsod nga nagareklamo sa mga eroplano sang Russia nga nagasulod sa ilang airspace nga wala sang pahanugot. Samtang sa Poland, gintiro nila ang pila ka mga Russian drones bangod sa pag-agi sa ilang airspace nga wala sang pahanugot. Klinika D3 Bio kag DTX 500 para hindi ka pagtrakasohon Sir Hulay Maray dira sa Sitio Myokboy, Barangay Cagay, Leon, Iloilo. Sa pamilya Kabaluna, Kabaya, Aldamar, Bulawan, Kanto Mayor, Katahom, Kalikaran, Kampolyo, Ohanola, Kari, Almohane, Kapitle, Kagabansag, tumara ka mo dira D3 Bio kag DTX 500. Pagpasyudad sang Iloilo kamo, komprahan ninyo ang mga food supplement ka makahatagit sang maayo nga alibyo sa inyong lawas. Mami Rasol Kadigal, Angelo Celeste, Reiki Armentia, kay Ma'am Antonina Manaay and Sir Ricky Manaay. Sir Ricky Manaay sa Tintin Turo-Turo sa Banga Cabo Airport, Mandurriao. Ma'am Lenny Pedroso Dadivas, Mayor Jerome Jocos dira sa Hardin Dumangas, Iloilo. Kay Ma'am Lady Bell Leisa Caspe, Ma'am Denden Leisa Caspe, good morning ma'am. And kay Pastor Adiel Nathan Caspe, tumarna sang D3 Bio. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag 1 Calamansi Juice Powder. Nagakabalaka ang lokal nga mga mangunguma bangod nagapabili nga manubo ang farm gate prices sang humay. Suno sa Samahang Industriya ng Agrikultura o Konsinag, dapat magpatuman ang gobyerno sang 5 pesos kada kilo nga support price kag bawion ang tarifa sa mga imported nga bugas. Ginbuyagyag Manila nga wala sang epekto kag palpak ang ginpatuman nga import ban bangod wala sini napataas ang farm gate price sang bugas nga nagapabilin sa 10 tubtob 12 pesos kada kilo, samtang sa iban nga lugar naglabot pa sa 8 pesos kada kilo. Ginalauman nga mas maganubo pa ang presyo sa masulod nga bulan bangod sa panahon sang tig-alani. Sa reference rate, 188 pesos and 76 centavos ang baylo sa isa ka Kuwaiti dinar. 150 pesos and 11 centavos ang Omani Rial. 81 pesos and 41 centavos ang Jordanian dinar. 77 pesos and 60 centavos ang British pound. 64 centavos ang Lebanese pound. 57 pesos and 10 centavos ang United States dollar. 77 pesos and 22 centavos ang United Kingdom pound. 7 pesos and 34 centavos ang Hong Kong dollar. 7 pesos and 72 pesos and 19 centavos ang Swiss franc. 41 pesos and 27 centavos ang Canadian dollar. 44 pesos and 51 centavos ang Singaporean dollar. 37 pesos and 66 centavos ang Australian dollar. 151 pesos and 44 centavos ang Bahraini dinar. 15 pesos and 22 centavos ang Saudi Rial. 44 pesos and 33 centavos ang Brunei dollar. 1 peso and 79 centavos ang Thai baht. 15 pesos and 54 centavos ang United Arab Emirates dirham. 67 pesos and 46 centavos ang euro. 8 pesos and 2 centavos ang Chinese yuan. 41 centavos ang South Korean won. 10 pesos and 81 centavos ang Brazilian real. 9 pesos and 4 centavos ang Denmark kroner. 13 pesos and 60 centavos ang Malaysian ringgit. 33 pesos and 44 centavos ang New Zealand dollar. 3 pesos and 11 centavos ang Mexican New Peso. 3 pesos and 31 centavos ang South African Rand. 6 pesos and 12 centavos ang Swedish kroner. Samtang 1 peso and 88 centavos ang New Taiwan dollar.
Blessed morning kay Manong Imbong Siloberes, Danilo Siloberes and Tita Tessie Barrio Siloberes sa Sohoton, Barotac, Nuevo Iloilo. Kay Bishop Don Donguines and Mami Ching Donguines sa Sitio Binaubao, Barangay Cali, Dumangas. Sir Bambu Durem Desnava and family, good morning. Luyag ni Filipino Olympian EJ Obiana ang ituyan na lamang sa mga bago nga henerasyon ang pagpasakop sa Southeast Asian Games o kon SEA Games. Target sa gihapon ni Obiana nga 3-time gold medalist sa SEA Games kag Asian record holder nga magpasakop sa SEA Games nga mag-umpisa sa bulan sang Disyembre sa Bangkok, Thailand. Apang luyag niya nga maghatag sang ligwa sa pila ka mga bataon nga atleta kasubong nanday Oket de los Santos kag Elijah Cole. Pananglitan nga mga ma-qualify ang duha suno kay Obiana sa SEA Games. Hindi na siya mangduha-duha nga itugyan na lamang ini sa duha. Ginkultot ka sang sapat-sapat bala Manong Dan Calvo, Manong Iñaki Cueva, Ma'am Celine, Sir Alan, mamanyos kamo sang DTX Herbal Oil. Kung magpamasahi bala kamo, lavender or lemon scent. Las 6:54 sa aga, oras sulong sang Mighty Sea. Ginako ni Gerald Anderson nga siya ang may sala sa pagbulagay nila ni Julia Barreto apang hugot niya nga ginapanginwala ang mga alegasyon nga may kahilabtanan siya sa volleyball player nga si Vanny Gandler. Sa vlog ni OG Diaz ginatag ni Gerald nga hindi niya kilala si Vanny kag wala siya sang komunikasyon sa iya. Ginbayg man sini nga may isa pa karason ang pagbulagay na ni Julia kag Gerald apang ginpili ni Gerald nga hindi ini pag-ibuyagya. Ginako man ni Gerald nga tuman ini nga nasakit sa mga bashers kag nagalaom nga matapos na ang issue. Manumduman nga gin-anunsyo sang ila talent agency sang ila pagbulagay sang Setyembre 18. Sa karon wala pa sang pahayagi kan kay Julia kag Vanny angot sa issue. Birthday greetings kay Police Major Sunny Boy Garnase. Sunny Boy Garnase sang Carles Municipal Police Station ang Chief of Police. From your barkada. Walbaan siya. Alas 6:55 na sa aga. Ang balitang extra special ginadulong sang Mighty Sea. Mga estudyante, turog liwat. What klase? Sa China, 7 ka mag-abyan sa Guangzhou, China. Nag-imo sang kasugtanan pa Sir Bobby Riman, Mambeti Suloso, Sir Bebot. Sang gamay pa sila nga sa ila pagtigulang, magapuyo sila sa isa lang ka balay. Hinimo nila ang among nga kasugtanan anpi sila mag-graduate sa college. Nga sa tion nga sila ang mag-retire, liwat sila nga magakilit-anay agud tumanon ay lang nga nakasugtan Sir Jesse James Garvillas, Ma'am Selfa Garvillas. Subong nga pareho na sila nga retirado na sa ilang mga trabaho, liwat sila nga nagtililipon agud magpuyo sa isa lamang ka balay. Was rin nag-amot-amot sila kag nakatipon sang 4 million yuan o $580,000 kagin gamit nila sa pagbakal sang isa ka balay sa Guangzhou, China. Kag ilagin pakaayo kag himo nga 3-story mansion. Diri may yara sila sang kada private may mga kwarto, kami araman sila sang malapad nga space para sa isa kag isa. Para sa 7 ka mag-abyan, wala sang makapahamulag sa ila, bisan sa ila pagtigulang, patimaan nga may forever ang ila pag-abyanay. Ang barkada mong tunay aawit sa iyo. Sa lungkot at ligaya, hirap at ginhawa kami. Kasama mo, kasama mo. Las 6:57 na. Nalamigan ka sa bungaga, magpangape na DTX Coffee Mix kag pre-bio coffee. Available sa product centers Pasig, Kalinog, Negao, kag Haro, Iloilo City Branch. Subong adlaw Huwebes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Kalinog Branch, sa Cosmart sa Kalinog, kag Klinika Pasig Branch, Bonifacio Building, Salvacion Street, Poblacion Ilawood, Pasig City. Pero ang mga wala nagahigugma sa Dios, silutan gid niya, dayon kag laglagon. But those who hate Him shall be punished publicly and destroyed. He will deal with them personally. Deuteronomy chapter 7 verse 10.
Protektaran kamo sa Ginoo sa tanan nga balatian. Indi niya pag-ipadala sa inyo atong makangililad nga balatian nga inyo makita didto sa Ehipto. Pero ipadala niya ini sa tanan nga nagadumot sa inyo. And the Lord will take away all your sickness and will not let you suffer any of the diseases of Egypt. You remember so well. He will give them all to your enemies. Deuteronomy chapter 7 verse 15. Ang manggad sang maayo nga tawo panublion sang iya mga kaapuhan. Pero ang manggad sang makasasala panublion sang mga matarong. A good man lives an inheritance to his grandchildren, but the sinner's wealth is stored up for the righteous. Proverbs 13:22. This is what you call wealth transfer. This is the word of God. People need the Lord. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Birthday greetings kay Police Major Sunny Boy Garnase. Major Sunny Boy Garnase sang Carles Police Station. Halin sa imo mga naga-dumdum nga mga abyan. Alas 6:59 sa aga, oras ginadulong sang Klinika Sport Biotics kag DTX 500. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante. Magpamati sa Health Alert, Ted Aujero Francia kag K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko.